ko siya pagkaon ako niya. Ako na po'y nagkuan niya ba nga ay palabidong siya. Dungagi po siya. Ang radyo nga masaligan, edukasyon para sa kabataan. The Lovely FM, ang pamatian. The first Lovely FM radio station in the heart of Bakuyangan. Edukasyon, impormasyon, kagalingawan. 96.7, the Lovely FM radio station. Diin ka pa, diri na ta, kalahangga. 96.7, the Lovely FM radio station. Diin ka pa, diri na ta, kalahangga, kalangga. Giving you the best music with love. The first lovely FM radio station in the heart of Bakuyangan. Only here at 96.7 The Lovely FM. Lingawon ka mo namon mga palangga. Keeping our commitment to serve the municipality of Winobaan through music news, quality education, and information. Diing ka pa! KP, kapartner balita at iba pa. Kapartner sa pagbabalita, kapartner sang syudad kag Banwa, kapartner sang barangay, kag kapartner sang pumuluyo. KP, kapartner balita at iba pa. Mga hitabo kag opinyon, komento o suwestyon. KP, kapartner balita at iba pa. Kagkaroon, yari ang inyo nga anchorman. Kapartner Kenneth Perez. balita at iba pa.
Oras sa Pilipinas, 9 minutos na nakaligat sa takna ng alas 12. Welcome naman diri sa aton nga palatuntunan. KP Kapartner Balita at iba pa. Padayon kita mga kapartner nagapangalaga diri sa 96.7 The Lovely News FM. Ang paborito naton nga estasyon kaga permi ginapamatian sa mga nagatutok na dira sa inyo nga mga radyo. Mayo gid nga udto mga kapartners, mga palangga kag mga kasulabs. KP Kapartner Balita at iba pa. Mayagid nga udto sa aton mga kapartners nga nagatutok na dira sa inyo mga radyo. O mga partner na tondra sa tagsan ninyo ka mga panimalay. Especially diri sa sakop sa Banwa sa Inubaan, sa 13 ka barangay. O halin sa Barangay Damutan, Barangay Talakagay, Barangay Bakuyangan, Barangay 1, Barangay 2, Barangay San Rafael, Barangay Puok, Barangay Alim, Barangay Asya, Barangay Dawog, Barangay Bulwangan, Barangay Kulipapa, kag Barangay Sangki. Mayo gid kay udto mga kapartners. So madamo naman kita sa mga natipon nga balita ngay palabot subong adlaw. Pizza 25 sa bulan sang Hunyo 2025. Sa aton mga live viewers nga nangatutok sa buong mayugin nga udto, o puro pabatsyag man kamuda. Puro pabatsyag man kamuda, send ang comments. Kundiin ka muna yun nga nagatanaw subong sa aton nga live diri sa 96.7 The Lovely News FM. Sa gyapon mayugid nga udto sa aton diri nga programa director sang 96.7 The Lovely News FM, the newly elected SB member Honorable James Bernard Reliquias. Ako man ang aton diri nga station manager Dr. Zaldi Reliquias. Kaupod of course sa puwersa sang One Das 2020 Zia Corporation, Gazer Gas Station, Jobs Pharma and Love Lanes Pharmacy. Ang man maigin nga udto sa aton nga pinalanggang nga mayor sa Banwa sa Inubaan for the second term. The newly elected for the second term, Mayor Dap Anthony V. Daurazaga Reliquias. Maigid nga udto sa mga tricycle driver nga pirmi ko gid maagyan, hindi ko galing madakpan. O nagatutok pirmi sa 96.7 The Lovely News FM. Mataymingan tagid kamo. Mataymingan tagani kamo, may libre gid kamo nga Crispy King. O may libre kuno dayon nga isa ka meal. Basta madakpan ni ka partner Kenneth nga ang ginatutukan nga radyo. Amo ang 96.7 The Lovely News FM. KP Kapartner Balita at iba pa. Yon, madamo gid nga salamat sa aton diri nga layout artist.
Oh, thank you so much sa Jabez Perez. Katahom subong sa aton nga platform. Katahom subong sa aton nga live kanami tanawon. Daw malingaw kagid niya magtanaw kag mabantay ka kung ano naman ang mga balita nga ipalabot subong nga adlaw. KP Kapartner Balita at iba pa. Mayo gid nga udtor good noon ka partner watching from Barangay San Rafael, Mary Grace Chan Lapos. Thank you so much, Mama Mary Grace. Yon sa mga nagabisita kag nagapamakalya diri sa Zia Corporation, mayo gid nga udto. Enjoy lang da sa pagpamati sa mga latest update naton nga mga natipon subong nga adlaw. Di para hindi ka mo mamisya pagpuli nyo karon, tutukan nyo dayon. Abre ka mo sa inyong mga radyo kang magtutok sa 96.7 The Lovely News FM. Kung nagatanaw kaya sa imo nga mobile phone dira, no, o kung may mobile phone ka dira, tutok sa 96.7 The Lovely News FM. Kag pakusog-kusugan mo na ya samtang nagaobra ka para sa gyapon makapaday ko sa imong obra pero mangin updated ka pa sa mga latest update. KP Kapartner Balita at iba pa. Monkeypox sa patient sa Talisay City. Naka-recover na suno sa Provincial Health Office. KP Kapartner Balita at iba pa. Mental health concerns ang publiko pwede na itawag sa 911 DILG. KP Kapartner Balita at iba pa. Pag-imbestigar sa buffer oil sa mga private oil companies, panawagan sang transport group. KP Kapartner Balita at iba pa. Trantay uno nga OFW nga nagrepatriate ginalauman nga magabot karon sa gabi. KP Kapartner Balita at iba pa. Good morning ka-partner, shout out kay Ralph daw wala na gid siya naka-online how. Oy, kamusta ka na partner Ralph? Wala ka na gid kuno ka-online siling ni partner Yuki Garcia. Masobra sinmel nga balor sang shabu na kumpiskar sa 3 ka mga street level individual drug personalities. KP Kapartner Balita at iba pa. Civil Aviation Authority of the Philippines o CONCAAP nagpahayag nga wala sang may nasamaran sa paglupok sang power bank sa Rojas Airport.
KP Kapartner Balita at iba pa. Dugang paginaton nga mga balita, Australia ginakonsiderar para sa interim release ni former President Rodrigo Roa Duterte. KP Kapartner Balita at iba pa. Yon, happy fiesta sang tinaligdan nga adlaw no, fiesta ya sang Purok Manalimsim Barangay Puok. Kag congratulations gid sang nagdaog sang video kay challenge sang tinalikdan nga gabi. No, kasadya kay may TikTok challenge, TikTok dance challenge kag MDVR video kay challenge ang gindungan sa programa sa or kapistahan sang Purok Manalimsim Barangay Puok. Standby kita mga partner, makapalapot kita sa detalye sining nga mga balita pagkatapos sang malipot nga mga pahanumdom. Lami nga magpuyo kung wala kay gipamati. Lami paminawon kung ang imong lawas healthy. Mag-imbi malunggay kapsul na mga higala mo tabang sa pagpalikon sa immune system ta. Taas ug alkaline ihatag sa kalawasan. Kanang sakit tunay kahupayan. Imbi malunggay kapsul kitang tanan. Imbi malunggay kapsul mupaubos sa blood pressure, mubatok sa arthritis, cancer o ulcer, o pagana sa tulog mga brother. Ani ana mga idol, Imbi malunggay kapsul. MV Malunggay Capsule ginawa sa MV Herbal Products ug awarded sa Golden Globe Awards as a Best Malunggay Capsule Manufacturer 2015. MV Malunggay Capsule. This portion was brought to you by Lovelane's Pharmacy. Para sa doctor's prescribed nga bulong, Lovelane's Pharmacy lang ang isa sa masaligan. Lovelane's Pharmacy, located along National Highway, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Lovelane's Pharmacy, ang butika nga may kabalaka kag pagbalangga. That song was brought to you by Zia Appliance Center. For home and kitchen appliance that fits to your budget, Zia Appliance Center, located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. This music segment was brought to you by 1-2020 Zia Corporation. Balaklon sigurado, kompleto barato. Located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. 1-2020 Zia Corporation. Sound check, check. Hey, the best.
Mau pre, katahom sang amplifier mo ba? Bago na eh? Oo pre, bago ni DB Audio pre, abi mo, barato lang ni. Baw, tuod ka? Oo, ara na sa siya appliance center. Kompleto sa tanan nga linyada sa appliances, kay gamit sulod balay. Halin sa gas range, electric stove, microwave, equalizer, amplifiers. Pwede ka man kapili isang set na nga daan. Tahom nga mga gamit, kag barato lang ang presyo. Baw, daw mayo haw? Nami tagili sa Zia Appliance Center pre? Magluwas nga nami, barato, mga baligyan na pre. Ti, bakante ka subong pre? Oo pre, nga ho. Mapaupod ko tanay subong, hindi ko katultol. Sus Mario, sa itong kumpare ko. Ara sa sulod sang Wandas 2020, Zia Corporation Building. Sulod ka da sa sulod. Ang ibin store bala sang una? Aw, amo gali pre? Ate sige, ta? Pero labay man ang akon. Hipos ka lang ha? Hindi ka manugid kay Mari mo kay isurprise ko siya. Mabakal ta to sang set na nga daan. Mabidyo kita ya kag mabayles na mag-aga. Salamat sa Zia Appliance Center. Barato na, happy pa ang life. Tapos, gid mabunan lang naman ta sa ni karon. Wandas 2020 Building, nahamtang sa Barangay Bakuyangan, National Highway, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. The best. KB, kapartner balita at iba pa. Kapartner sa pagbabalita, kapartner sang syudad kag Banwa, kapartner sang barangay, kag kapartner sang pumuluyo. KB, kapartner balita at iba pa. Indihon ang ini nga palatuntunan. Agud aton mahibaluan. Aton mausisa bahin sa mga balita gikan sa pulo sang Negros kag mga kaiping nga mga lugar. KB, kapartner balita at iba pa. Mga hitabo kag opinyon, komento o suwestyon. KB, kapartner balita at iba pa. Oras sa Pilipinas, 27 minutos na nakaligat sa taknang alas 12. Ining oras ginadala sa aton sang Wandas 2020 Zia Corporation. Sa gyapon mga partner, kung kamo na budlayan pamakal sa makinanglanon ninyo sa balay, hindi na kamo magkabalaka. Magbisita kag magpamakal sa Wandas 2020 Zia Corporation sang Heaven Store sang una. Sa din mga partner, hindi kamo yung mabudlayan kay may cart sila ya. Kaga makatunod-tulod kaya sang cart kag pagpamakal kapin pa'y kumangumpra ka. Kag kung during sa time nga magbayad ka na, damo sang cashier, kag mas madasig ang imo nga pagpamakal. At at the same time nami kay may parking space sa tubangan. Motor mo da at tricycle nga dala, pwede mo ya maparking mga kapartner. Para sa detalye sa mga balita, 31 nga OFW nagpa-repatriate ginalauman nga magabot sa pungsod Pilipinas. Naghatang sang updates ang Overseas Workers Welfare Administration
o kon UWA angot sa repatriation efforts para sa overseas Filipino workers o kon OFW sa Middle East. KP Kapartner Balita at iba pa. Sunod sa UWA, 31 nga overseas Filipino workers ang nagrepatriate kinalauman nga mga bot sa Pilipinas alas City sa nga gabi. Ginsiguro sang OWA nga handa sila kag ang Department of Migrant Workers o kon DMW in kaso nga magdesisyon ang iban pa nga OFW nga magrepatriate sila. Naibaluan nga makabaton sa nga 150 mil pesos nga financial assistance halin sa OWA kag DMW ang 31 ka OFW. Hatagan man sila sang psychosocial counseling services halin sa DSWD, medical assistance and needs halin sa DOH kag training vouchers halin sa TISDA. Pag-imbestigar sa buffer oil sang mga private oil companies panawagan sang transport group. KP Kapartner Balita at iba pa. Nagapanawagan si Manibela Chairman Mario Mar Valbuena nga imbestigaran ang mga buffer o kon mga reserba nga petrolyo sang mga private oil companies kasunod sang madasi nga pagtaas ni bangod sa tuman nga tensyon sa Israel kag Iran. Suno kay Valbuena, isa ini sa mga dapat man ngayon sang gobyerno magluwas sa paghatag solusyon Patag sini 10% sa nga petrolyo ang gina-import alin sa Iran, rason nga hindi dapat mataas ang epekto sini sa mga balaligaan sa pungsod. Dugang pa ang dapat nga ginaalokar nga buffer o kon reserve oil, hindi lang dapat sa 15 kaadlaw o kundi dapat siguruhon nga nagakaigo ini sa isa katubtob 2 kabulan. May angot padirigin payag man ni Valbuena nga kon magpadayon ang pagtaas ang presyo sa petrolyo kag nakapikto na ini sa mga drivers kag operators, manawagan na sila nga dugangan sang peso ang pliti para hindi man sila mabudlayan. Para sa dugang naton nga balita, mental health concerns ang publiko pwede na itawag sa 911 DILG. KP Kapartner Balita at iba pa. Magasugod na sa Hulyo 7 ang bidding sang pagdugang sa mga mental health concern sa publiko para sa mga isa sa pwede respondihan sa mga otoridad paagi sa pagtawag sa 911 emergency hotline. Ini ang ginanunsyo ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla matapos nga nagwa sa inisyal nga investigasyon sa mga investigador nga ang kaso sa nadula nga law student ang posible isa ka kaso sa suicide. Patag ni Remulla, mayara na sila sa mga counselors
nga pwede makaistorya sa publiko, partikular na mga kabataan kung in kaso man nga may nabatyagan ang mga ini. Pwede na sila magtawag sa 911 hotline. Para sa mga ini, gilayon nga marespondyan sa mga trained professionals halin sa National Center of Mental Health nga kaupod sa 911. Gin siguro naman ni Remulla nga mataas ang interes sa bid sang pagdugang sa mga mental health concerns bilang isa sa mga respondihan paagi sa pagtawag sa 911. Monkeypox sa patient sa Talisay naka-recover na suno sa Provincial Health Office. Naka-recover na ang isa sa kababayi nga nagbalatian sa monkeypox sa Talisay City. Apang ginsiling ni Provincial Health Officer Dr. Girly Pinungan nga nagapabilin pa nagapabilin pa nga naka-isolate ang biktima sa iya nga puluyan. Ang biktima isa ka 20 anyos nga babae isang Talisay City. Suno kay Pinungan may travel history ang biktima pero wala ginsining kung sa diin nga lugar. KP Ka-Partner Balita at iba pa. Ginpayag sini nga naobserbahan sang biktima ang may sintomas siya sang rashes kag nagpakonsulta sa doktora. Ginkuhaan siya sang specimen kag nagwa ang resulta nagpositibo ini sa monkeypox. Sa karon niya na sa mayo nga kondisyon ng pasyente nga padayon gina-isolate kag gina-monitor sa ila balay. Panugyan sang doktor sa publiko hindi dapat magkabalaka bangod ini. Bakod hindi man tuman kadelikado ang monkeypox, kinanglan lang ipabilin ang proper hygiene kag hand washing. KP Ka-Partner Balita at iba pa. Australia ginakonsiderar para sa interim release ni former President Rodrigo Roa Duterte. Bantayan naton detalye sina mga balita mga partner pagkatapos ng malipot ng mga panumdom. But antes sina mga partner magata kita na diri sa public service announcement. Isa ka public service announcement sa tinalikdan nga adlaw may nadula nga yabi sang motor Kawasaki Rouser 180cc. Halin sa health center RHU ang tagiya siniya mo si Arnold Kiano.
Kinyo, I mean. Taga Barangay Sangki. Kung sino man nakita palihog, iuli lang kay Linley Alom nga nagaobra sa Banwa. Sa liwat, kung sino man nakita sang yabing para sa motor, Kawasaki Rouser 180cc. Halin na posible nga dula din na yun sa area sang health center or RHU Hinubaan. Ang tagiya sini amo si Arnold Kinyo nga taga Barangay Sangki. O kung sino man nakita palihog, pwede man kamo ma-coordinate kay Partner Kenneth para sa pagbalik sining item nga posible kamo ang nakakita. Dugang pagin nga public service announcement. Isa ka passport, SSS ID, Pag-ibig ID. Kag damo pa nga papel puti nga envelope ang nawigit or nadula. Ang nagapanag-iya sini amo si Rini Boy Pata. Nadula ang ining mga item or ining puti nga envelope halin sa puok pakadto Asya. Alas 5 sang aga. Subong lang gin nga aga ini mga partner na dula. Kung sino man nakakita palihog sang passport, SSS, Pag-ibig, kag mga damo pa nga papel nga puti sa puti nga envelope. Ang tag-iya siniya mo si Rainy Boy Pata. Nadula alin sa Pok pakadto Asya. Dugang paginaton nga public service announcement. Nahulog nga bag ito malin sa San Rafael pakadto Bayawan. Pero sa Asya pa lang nabantayan na nga wala nang iya nga bag. Ginbalik niya dayon waay nagid nakita. Bulo banta niya sa Batilo pakadto Pantalan na yun nahulog. Kung sino man ang nakita sa nga sining bag nga itom, palihog lang kamo coordinate kay Partner Kenneth diri sa aton nga estasyon. Ang kapanag-iya sini amo si Rini Boy, atong nalawag naton kagina si Rini Boy Pata. No, nasulod gid gali ini sa bag ang iya nga mga item nga nagradula. Di ka na luoy man siya, may mga ID pa ni sa nga daan no, unod. Standby kita mga partner, mga palabot kita na isang malipot nga mga pahanumdom. KP Kapartner Balita at iba pa. Lami nga magpuyo kung wala kay gipamati. Lami paminawon kung ang imong lawas healthy. Mag-imbing malunggay kapsul na mga higala mo tabang sa pagpalikon sa immune system ta. Taas ug alkaline ihatag sa kalawasan. Kanang sakit dunay kahupayan. Imbi malunggay kapsul kitang tanan. Imbi malunggay kapsul mupaubos sa blood pressure. Mubatok sa arthritis, cancer o ulcer o pagana sa tulog mga brother. Ani ana mga idol. Imbi malunggay kapsul. MV Malunggay Capsule, ginawa sa MV Herbal Products at awarded sa Golden Globe Awards as a Best Malunggay Capsule Manufacturer 2015. MV Malunggay Capsule. This portion was brought to you by Love Lanes Pharmacy. Para sa doctor's prescribed nga bulong, Love Lanes Pharmacy lang ang isa sa masaligan. Love Lanes Pharmacy, located along National Highway, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Love Lanes Pharmacy, ang butika nga may kabalaka kag pagpalangga. That song was brought to you by Zia Appliance Center. For home and kitchen appliance that fits to your budget, Zia Appliance Center, located along National Highway, Zone 3,
Barangay Bakuyangan, Hinubaan Negros Occidental, Zia Appliance Center. This music segment was brought to you by 1-2020 Zia Corporation, Balaklon Sigurado, Kompleto Barato. Located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. 1-2020 Zia Corporation. Sound check, check. Hey, the best. Mau pre, katahom sang amplifier mo ba? Bago na eh? Oo pre, bago ni DB Audio pre, abi mo, barato lang ni. Baw, tuod ka? Oo, ara na sa Zia Appliance Center. Kompleto sa tanan nga linyada, sa appliances, kagamit sulod balay. Halin sa gas range, electric stove, microwave, equalizer, amplifiers. Pwede ka man kapili isang set na nga daan. Tahom nga mga gamit, kag barato lang ang presyo. Baw, daw mayo haw? Nami dagili sa Zia Appliance Center pre? Magluwas nga nami, barato, mga baligyan na pre. Ti, bakante ka subong pre? Oo pre, nga ho. Mapaupod ko tanay subong, hindi ko katultol. Sus Mario, sa itong kumpare ko. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building. Sulod ka da sa sulod. Ang hibing store bala sang una. Aw, amo gali pre? Ate sige, ta? Pero labay man ang akon, hipos ka lang ha? Hindi ka manugid kay Mari mo kay isurprise ko siya. Mabakal ta to sang set na nga daan. Mabidyo kita ya kag mabayles na mag-aga. Salamat sa Zia Appliance Center. Barato na, happy pa ang life. Tapos, yun pabunal na naman ta sa ni karon. 1-2020 Building, nahamtang sa Barangay Bakuyangan, National Highway, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. The best. Lami nga magpuyo kung wala kay gipamati. Lami paminawon kung ang imong lawas healthy. Mag-imbing malunggay kapsul na mga higala mo tabang sa pagpalipon sa immune system ta. Taas ug alkaline ihatag sa kalawasan. Kanang sakit tunay kahupayan. Imbing malunggay kapsul kitang tanan. Imbing malunggay kapsul mupaubos sa blood pressure. Mubatok sa arthritis, cancer o ulcer o pagana sa tulog mga brother. Ani ana mga idol. Imvi malunggay kapsul. MV Malunggay Capsule, ginawa sa MV Herbal Products o awarded sa Golden Globe Awards as a Best Malunggay Capsule Manufacturer 2015. MV Malunggay Capsule. Sound check, check. Hey, the best. Mau pre, katahom sang amplifier mo ba? Bago na eh? Oo pre, bago ni DB Audio pre, abi mo, barato lang ni. Baw, tuod ka? Oo, ara na sa Zia Appliance Center. Kompleto sa tanan nga linyada, sa appliances, kagamit sulod balay. Halin sa gas range, electric stove, microwave, equalizer, amplifiers. Pwede ka man kapili isang set na nga daan. Tahom nga mga gamit, kag barato lang ang presyo. Baw, daw mayo haw? Nami dagili sa Zia Appliance Center pre? Magluwas nga nami, barato, mga baligyan na pre. Ti, bakante ka subong pre? Oo pre, nga ho. Mapaupod ko tanay subong, hindi ko katultol. Sus Mario, sa itong kumpare ko. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building. Sulod ka da sa sulod. Ang hibing store bala sang una. Aw, amo gali pre? Ate sige, ta? Pero labay man ang akon, hipos ka lang ha? Hindi ka manugid kay Mari mo kay isurprise ko siya. Mabakal ta to sang set na nga daan. Mabidyo kita ya kag mabayles na mag-aga. Salamat sa Zia Appliance Center. Barato na, happy pa ang life. Tapos, yun pabunal na naman ta sa ni karon. 1-2020 Building, nahamtang sa Barangay Bakuyangan, National Highway, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. The best. KB, kapartner balita at iba pa. Kapartner sa pagbabalita, kapartner sang syudad kag Banwa, kapartner sang barangay, kag kapartner sang pumuluyo. KB, kapartner balita at iba pa.
Indihon ang ini nga palatuntunan. Agud aton mahibaluan. Aton mausisa bahin sa mga balita gikan sa pulo sang Negros kag mga kaiping nga mga lugar. KP Kapartner Balita at iba pa. Mga hitabo kag opinyon, komento o suwestyon. KP Kapartner Balita at iba pa. Oras sa Pilipinas, 49 minutos na nakaligat sa takna ang alas 12. Padayon ka mga kapartner nagapamati diri sa 96.7 The Lovely News FM. Kapartner Balita at iba pa. Australia ginakonsiderar para sa interim release ni former President Rodrigo Roa Duterte. KP Kapartner Balita at iba pa. Ginkumpirmar ni Vice President Sara Duterte nga nalakip ang Australia sa listahan sa ginakonsiderar nga pungsod pananglitan panugutan ang interim release ni anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ginpatag sa Vice Presidente nga ang pagpadulong niya sa Australia ang isa ka personal trip kag India god magtipon sang suporta sa gobyerno sang Australia. Ginako naman ni Vice President Duterte nga nagapadala siya sang mensahe kay Australia Foreign Minister Penny Wong para sa isa ka informal meeting apang wala sila nagkit-anay. Formal na nga nag-file sang request ang Duterte camp para sa interim release sang anay presidente. Ginbulgar man nila nga maisa ka pungsod nga handa batunon ang anay presidente. Para sa dugang naton nga balita, delikado gali ini ang power bank. Oh? Civil Aviation Authority of the Philippines. KP Kapartner Balita at iba pa. Nagpahayag nga wala sang may nasamaran sa paglupok sang power bank sa airport sang Ruhas. KP Kapartner Balita at iba pa. Ginkumpirmar sang Civil Aviation Authority of the Philippines o CONCAAP nga wala sang nasamaran sa pag-scrub or pag-i-grab pag-i-grab sang pag-i-grab kaga paglupog sang power bank sa initial security screening checkpoint sang Roas Airport sang tinalikdan nga adlaw. KP Kapartner Balita at iba pa. Sunod sa statement sini na-detect ang airport personnel ang 72,000 mAh power bank
sa sulod sang baggage sang isa ka babae nga pasahero nga padulong sa Manila. Ang nasambit nga item ang naglapaw sa 150 watt-hour allowable capacity sa mga power bank nga ginapanugutan sa sulod sang aircraft. Sunod naman sa pasahero nga ginpanugutan ang nasambit nga power bank sa iya inbound flight gikan sa Manila. Kang nakasugtan nga i-turn over ini sa iya kaupod sa gwa sang terminal. Samtang nagapadayon ang arrangement, inali lang nga nag-spark ang power bank kag nag-i-grab samtang yara sa inspection na table. Gilayo naman nga nag-responde kag nag-discharge ang fire extinguisher ang isa ka airport security guard agod mapalong ang kalayo. Di delikado gali no kung taas na bala sang wattage siya sang imo nga sang imo nga power bank. Especially 72,000 milliampere hour na pwede yaw. Iba na iya tag-ara lang sa 10,000, 20,000, di mo ya 72,000 na gidya. Kipi ka partner balita at iba pa. Kipi ka partner balita at iba pa. Vintage bomb na diskubrihan sa Nueva Vizcaya. Kipi ka partner balita at iba pa. Nadiskubrihan ang isa ka vintage bomb sa barangay Taktak, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Sunod sa report, nakita ni alias Nonoy ang isa ka bomba samtang ginakayo sini ang irigasyon ng sang tubig. Ginkumpirma naman ni Police Senior Master Sergeant Romeo Binasoy, isa ka explosive ordnance disposal technician. Isa ka vintage bomb ang nakitaan kag nagabugat ini sang ginabulubanta sang 500 kilos. Gilayo naman nga nakuha sa mga otoridad ang vintage bomb kag gintinguan sang improvised nga karito kag ginkarga sa pick-up kag gindala sa lugar nga malayo sa pamalay. Grabe naman niya sa pagkadako sang bomba. Makita man ninyo da sa aton live. Makita nyo na sa picture nga doon hindi gani makos sang bomb expert mga kapartner. Imagine na bala 500 kilos. Ang bugas gani 40 kilos lang. Di imagine na bala tingbon mo tanan nga mga bugas hasta makalabot 500 kilos sa pagkadako. Partner balita at iba pa. Posible no nga Second World War pa na nga mga bomba. Derek John, good noon ka partner watching from Barangay San Rafael. Mirna Cordelia Heraldez, mayong adlaw Sir Idol, God bless watching from Bulacan. Jessica Macaro Pipito, Ralph ni guba akon si pinalasing. Si Ralph ara na. Partner UK ara na si Ralph. Lain cellphone gamit niya. Para sa dugang naton nga balita, 20 anyos nga ginaligar, mahilig magpagamo sa mga fiesta, Gintiro, Pilason. Kipi ka partner balita at iba pa. Kaya nga pangita, gid ka mo. Pilason ang isa ka 20 anyos nga lalaki matapos sa Gintiro sang wala pa makilala nga sospetsado
sa Sitio San Juan, Barangay Karajuan, Himamaylan City. Mga alas 9 sang gabi sa tinalikdan langgin ngadlaw, Hunyo 24, 2025. Kipi ka partner balita at iba pa. Ang biktima ang kilala kay alias Tony Soltero Leborer, kag residente sa nasambit nga lugar kag kaupod sini ang iya amigo nga si alias Jan. Base sa nakuha nga impormasyon sa kay Police Lieutenant Peter Ginubia, Deputy Chief of Police ang Himamaylan Police Station, nagatambay ang mag-amigo sa Tiangge malapit sa diskuhan nga ila ginalinan bangod mag-inom-inom kontani apang sang inali lang sinigin tiro si alias Tony. May igos ang balang biktima sa iya natuong nga mata, bangod malapit ini nga gintiro sang sospek kagilayon nga nagpalagyo. Dugang pa ni Ginuba si alias Jan naman ang wala ginhulag sa sospek, bangod si Tony lamang ang target sini kag ginalantaw nga posible madugay na nga pagdumtanay ang motibo sa nasambit nga krimen. Bangod ginaligar nga mahilig magpagamo ang biktima sa mga fiesta kag madamo ini sang atraso. Gilayon nga nagpangayo ang bulig si Jan, agod madala sa ospital ang iya amigo para sa nagkakaigo nga pagbulong. Wala man sa na-recover nga basiyo sa lugar sang insidente apang posible nga 38 kaliber nga armas ang lutang ang gamit sa suspect papadayon pa sa karon nga ginapangita sang kapulisan. Dugang naton nga balita, kalidad sang 20 pesos nga rice, wala sang reklamo, releasing top Huwebes na lang. Kipi ka partner balita at iba pa. Magatakop na sa Huwebes Hunyo 26 ang distribution sang bugas na ginabaligya sa Bacolod City Government sa barangay sa presyo nga 20 kada kilo. Suno kay Brenda Borgius, nagapamuno sa City Cooperative and Livelihood Office. Suno kay Borgius halos natapos na ang pag-release ng bugas sa 61 ka barangay sa Bacolod. Kaglapit na nga maubos ang 5,880 kasako nga ginbakal sa syudad sa National Food Authority. Subong nga Miyerkules Hunyo 25 mga deliver sila sa bugas sa barangay Monte Vista 13, 26, 31 kag 35. Santaon sa Huwebes naman barangay 16 nga mong pinakauli sa ilang schedule. Ginklaro ni Borgios galin sa paglunsa sa programa sa Hunyo 5, wala pa sila sa nabaton nga reklamo alin sa publiko angot sa kalidad sang bugas. Ini bangod ang bugas na galin mismo sa mga lokal nga mangunguma sang probinsya ginapagaling kagilayon gindulong sa Bacolod City Government Center. Magod ma-release sa mga barangay nga pagpalinton ni Borgios. Subong nagalaom ang CCLDO nga liwat makabakal sa syudad sang bugas ang NFA sa mas madali nga panahon agod mapadayon ang programa kag mas madamo pa ang mabuligan. Pagpangatake sa isa ka hospital sa Sudan, 40 ang patay. Kipi ka partner balita at iba pa. Patay ang masubra 40 ka mga individual lakip na mga bata kag healthcare workers sa nagluntad nga pag-atake sa Al-Mulad Hospital. Ang ginluntaran sa ginagamo ang malapit sa frontline sa tunga sang Sudanese Army kag sang paramilitary nga Rapid Support Forces. Sa damlag lang nag-away ang duha ka grupo malin sang Abril 2023. Nagapanawagan sa karon ang World Health Organization Director General Tedros Adhanom
Chibriesos nga unta to na ang pagpangatake bangod tuma na kanakusang kalitan sang infrastruktura. Hindi pa matumod kung sino ang responsable nga may kaymuan sa pagpang-atake. KP Kapartner Balita at iba pa. Ay abangan nato na July 5, Elias JTV and the Band. Ang kaupo dyan banda mga katudri sa July 5, 2025. Sabado ina nga adlaw. Abangan ina naton mga partner sa Jesco sa Injuya, friendly advice. After lunch pa lang nga daan at to ka na sa Pagbanag People's Activity Center kay may programa. Kag para pagkatapos ang program, maproceed dayon ang Elias JTV. Nakaplastar ka na ya. Balon ka ng pagkaon para hindi ka magutman. Abangan naton mga partner ng Elias JTV, isa ka selebrasyon sa pagpasalamat sa aton Congresswoman Mercedes Siling Alvarez, Board Member Ralph Alvarez, Mayor Dap Anthony Vidora sa Gareliquias, Vice Mayor Francisco Toy Bilbao, kag SB member James Bernard the Good Boy Reliquias. Wala na kita sang oras mga kapartner. Abangan nyo naman sa gyapon programa sa kaupod naton diri Pastor Lewis Lindres. Sa programa Adlaw sang Kaluwasan. Abangan nyo mga partner mag-live man sa sining nga programa. Sa gyapon, panahin kita sa pag-follow, like and share sa aton official page 96.7 The Lovely News FM. Gikan diri sa istasyon at sang 96.7 The Lovely News FM sang ala sa atong radio station manager Dr. Saldio Reliquias, upod sa aton newly elected SB member Honorable James Bernard Reliquias, upod sa puwersa sang Wandas 2020 Siya Corporation, ang Heaven Store sang una, kagaman sa atong pilanggang Mayor Dap Anthony Vidora Saga Reliquias. Thank you so much Siya Corporation, Crispy King, manamit ng fried chicken, may branch sa Makuyangan kag Sipalay, sweet hot cakes and party needs. No, may ari diri Inubaan branch. Pero ang main branch nila sini is Bayawan. And of course, MB Malunggay Capsule. Maraming salamat sa inyong pag-upod. Sa gyapon mga partner, padayon kita sa pag-check time to time sa aton page. Kay time to time naga-update man kita kung ano man na cover daton nga mga balita sa bilog nga adlaw. Balita Kalingawan kag edukasyon. Ini si ka-partner Kenneth Perez. 1 Hinubaan. Kapartner Balita at iba pa. Kapartner sa pagbabalita, kapartner sang syudad kag Banwa, kapartner sang barangay, kag kapartner sang pumuluyo. KP Kapartner Balita at iba pa. Mga hitabo kag opinyon, komento o suwestyon. KP Kapartner Balita at iba pa. Inyo nabatian ining palatuntunan. KP Kapartner Balita at iba pa.
tubtob sa liwa. Hello mga labs! Masami sa aton nga kon home appliances ang paghahambalan. Gusto naton mapag-on. Nami kag elegant ang design. Home appliances nga shoot ang presyo kag swak sa dasigay kag convenient nga lifestyle. Home and kitchen appliances ang ginapangita mo? Worry no more. Solve na ang problema mo. Ginapakilala Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance